Para sa dugang mga balita sa Negros kag Panay, mangin kaupunta si Adrian Prietos. Adrian? Maramo nga salamat, Jerth. Mga kapuso, manog pangisda, pilason, matapos ginaligarging tiro sa isa ka miyembro sang bantay dagat sa Tungalawod, sakop sang Talisay City. Yaring balita nga itong gintutukan. 2 ka oras nga nagtinguha nga makabalik sa hunasan sa Barangay 2, Bacolod City ang manong pangisda nga si Reynaldo Manlangit, 52 anyos. Inya pisar dugoon na tugas ang pagpangtiro kag may pila sa tiyan kag paa. Ginpahayag insita kag gintiro ini sang bantay dagat sa Lawod, sakop sa Talisay City kahapon, Agosto 3. Datingala siya ko na do ka hindi na mo layo nagid sa ginadala ng bayado pa layo nagid bala ko no. Dinat sa dalon. Dumang gimara siguro. Te kalayo na natin nagliso siya. Pagliso man nagbalik sa saging agyan niya te amo na to dayon kuno tiro siya kuno dayon. Nagaisahanon ini nga nagpalawod kahapon. Suno sa kaupdanan sila nga manugpangisda. Makapila na sila ka beses nga nadakpan bango nagalapaw sa boundary apang wala sila ginapalukpan. Kung kisa nga do pigado, niyara man sa hindi naman boundary lang kung may pungaon dito kami panagat. Apang, depensa sang bata sang biktima? Kay may permit man na sila. Oo. Kompleto man na sa permit ang ilan na panagat. Ginapakamalaw sa Bacolod LGU na tabo kag tuyo nga makigangot sa mga LGU sang Panay pinagi sa isa ka resolusyon nga aprobahan sa Bacolod City Council. In fact, we're preparing a resolution to become the basis to enter into an investigation because this involves another LGU. What I heard so far is taga Iloilo kuno ang sa Piakma side, no? I don't know if it is Iloilo province or Iloilo City. Ginahibalo pa sa Bacolod Maritime Police Station ang mga ibalbado kag kundiin ang mga ini na-assign. That's illegal fishing area. So violation of 10654 Republic Act 10654. So may sala sa ginaako yaman sir. So kalingang siling niya lang na gintiro saya. Isang nag-manage siya nag-escape. So malagyo sa siguro siya nakulbaan sa nadakpon. Sir, ang nagtiro, sir, may gin-violate siya. Imbestigahan ta sir kung ano gid man ang natabo kag kung sinong involved na unit. Padayon, garagapayo sa ospital si Manlangit matapos ginoperahan kagabi. Opo, Kirill Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.